Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig mga palayag na sa sining adlaw sang Huwebes sa ika 23 ng petsa sa bulan sang Setyembre tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Liwat kita nga mag-inop danay, tubdob kita sa tagnalaunay media sa sining pagpangalagad ta sa Aksyon BBB. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining udto diri sa palibot sang syudad sa mga kabarangayan kag kapurukan sang syudad. Okay lang no, kabay pa nga okay lang nga to sining mga kaaksyon kag kon wala man lang sang dapat nga kaladtuan, dapat nga magpahimunong lang sa inyo sining nga puloy-an kay si COVID yara sa gyapon naglantaw kag nagkuha sang tiyempo para nga magtapik sa tawo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kalakipan nga mga kaaksyon naton ginakamusta ta sa area sang probinsya sang Negros Occidental kag sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon kalakipan sa oriental side nagapangamusta kami sa inyo tanan-tanan. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kalakiban mga kaaksyon sa mga kaaksyon naton sa isla sang Panay, no? Dira sa probinsya sang Guimara, sa syudad sang Iloilo, sa Iloilo province, mga kaaksyon sa Capiz, Aklan, Cagantike, kag tubtob sa Malabutan sa aton sining waragwag sa sining odto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial, mangin kaupod ta sa aksyon na Brian Morden. Ini may kang tanan sa COVID-19 sa banwa sang Don Salvador Benedicto, hinali nga nagsaka. Kalakiban na hospital sa San Carlos puno na. Amuning ginpabot siyag subong nga adlaw ho sang mga opisyal sang syudad sa San Carlos. Baw kadamo man to sang pasyente nila, no? Sa Bacolod City Government Center, komprehensibong report sang DTI angot sa isyu sang kakulang sang supply sang oxygen ginalauman ni Councilor Novero nga masumiter na sang among departamento sa madasig nga panahon. Kalakip man sa BCPO nga balitay, balita ni Aksyon na Eric Magbanwa, kaso nga double murder, ginapreparar na sang Police Station 7, ipasaka batok sa persona nga nagpatay sa maglulo sa Barangay Vista Alegre, suspect nagsungka kahapon sa mga kapulisan. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon Alvin Graba, away sang mag-live-in partner ho nga miyembro sang LGBT nagresulta sa paghikog sang isa ka miyembro. Sa patrol naton nga balita isayran tagron kunano ni ang ginpatigayon nga pagsalom sang Philippine Coast Guard sa Botanding dira sa area sang Barangay Banago. Anong update siniman? Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:48 ang atunura. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, ini may kang tanan sa 85 ka mga ununiform kag non-uniform or mga uniform kag non-uniform personnel sang Cadiz City PNP kalabanan fully vaccinated na. Samtang sa balita nasyonal naman mga kaaksyon, Pangulong Rodrigo Duterte ginmanduan ng Armed Forces of the Philippines kag PNP nga mag-deploy sang medics bangod sa pagsaka sang kaso sang COVID-19. Gobyerno plano umpisahan ang vaccination para sa mga minor de edad sa tunga sang bulan sang Oktobre. Kag kalakip man dugang 196 ka mga puliso nagpositibo sa COVID-19. Wow, kadamo na ba? Kag anay Congressman ni Ricol Minares magpapili senador sa 2022.
Kagadugang 90 o 940,000 ka doses ang Pfizer vaccine na bato na sang Pilipinas. Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:50 rang atong oras na batian ang atong sining mga headlines. Karon lang dugay-dugay ang mga detalye sini, mahinang kalaban, mga kaaksyon, ipadala lang kag i-share, i-like sa aton sining programa by Aksyon Radyo Bacolod sa Aksyon BBB, mga kaaksyon. Then ipadalang inyo sining mga mensahe kay tinguan tay na karon dugay-dugay nga mabasa diri sa inyo sining palatuntunan. Sa mga kaaksyon ta baya website sa www.aksonradyobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton by Aksyon Radyo Bacolod. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang mga kaaksyon, kaya rin ang resultaho sa unang draw sang Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw, mga kaaksyon sang Webes, September 23, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sa unang draw sang Small Town Lottery, 26 kag 7, liwat 26 and 7. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang Ayos, sige, sa mga kaaksyon kay mga nag-monitor blad, dalig lang. Kay i-check tanay kay Christine Minyes Villalobos, Bibi Biligerio o Bibi Biligorio Gregorio Yolo, no? May lang pagpamati kay Atiya Kim Eriman, H. Darling Macmores, Christine Minyes Villalobos, ara naman, no? Si Jules Locasan, Dino Alik, Fernie Española, Jolly o Joy Tolones, sa kay Rogelio Catalbas Jr., kay Toto Damay lang pagpamatea, kay Olmiha Mered, and Emily Hendala, Alunan Soset, Melky Patriarca, Madam Virginia San Antonio Olpenda, kay Baryuga Ray, Ana Sinoro, George Gargasiran, Len Cantong, kay Amifil Ormando, kag Greg Hostiniani Puertas. May lang pagpamatea. Kag kalakip man sa kay daligid lang, no? Kay Melky Patriarca, ara naman. Then si Helen Elberio Lasio, no? Si Tumbay Londoy, Martin Aliling, kag Baby Biligorio. Ara naman siya. Sige. Thank you, Gid. Joseph Pacifico. Salamat, Gid. Okay. Kay sa pamilya Hokson sa Barangay 26 from Orlando, Florida, USA. Sa kay H. Darling Macmores. Thank you, Gid. Si Madam Virginia San Antonio Pendag, pa-shoot out lang sa anak niya. Si Rosalind Bison, kag sa iya pamilya sa Calatrava, San Carlos. Always gid silang nagapamati sa Aksyon BBB. Ayos. Thank you, Gid. Elvira Hilogo sa Charito Heights, no? Okay. Barrio Garay, gatamyaw lang sa pamilya Kauntaw, kay Boss Junior Igong, Madam Baby, si Gerald, si Dod, si John, si Brian, kag Bay Rodi. Dira sa sa may Purok Wawa, Morsya, no? Helen Elberio Losio sa Linawon, Kawayan. Thank you so much, Gid, no? Okay.
Jinky Dialagdon, salamat gid. George Gargasiran, thank you gid, no? Okay, sa kay Rona Regida Traba, kag kay Taday Tidi ga monitor sa Banwasang Valladolid, no? Rona Regida Traba. Humalumina, may lang pagpamati. Martin Aliling, no? Thank you gid. Sige. Sa iban pa kagawad Imbong Campo, Helen Pahilagaw Singson, may lang pagpamati. Helen Pahilagaw Singson, no? And Ging Alib, no? Thank you so much, Ging Alib. Dira sa Villamonte, no? Kay Rizalde Alunan, salamat gid ga monitor dira sa Rizalde Alunan sa Country Home Space 3 sa Barangay Estefania. Thank you so much, Rizalde Alunan. Ayos. Sige. Ayos, daligid lang sa mga kaaksyon ta sa bayanay. Mahatag ta pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nagkalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:12 na o las 12 in punto na nga tonora sa mga kaaksyon tadira nga nagaro timo-timo na. Happy panyaga sa inyo tanan-tanan. Kaming bahala sa pagdala sa mga balita. Samtang nagatimo-timo na sa sining nga udto ang aton sining nga mga kaaksyon. Aksyon Alvin Graba standby sa patrol. Life Extension Coffee Mix sanay, no? Mapapatrol kita, ini may kang tanan sa nanong pinaka-latest kay ang Philippine Coast Guard nagbulig na tanan nga mga organizations para masagop nining well shark blanio kung butanding nga nasiplatan sa area sang Barangay Banago. Nag-ibang pang mga balita, we have Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nagapangabay karon si Philippine Coast Guard 6 Special Operating Unit nga si Commander Johnson Benjamin sa mga mangingisda diri sa probinsya sang Negros Occidental. Nga kung halimbawa may makita gid man sila nga whale shark o kung nabutanding malapit sa ila lugar, hindi gidya pagpatyon bangod isa inik friendly big fish kung dako biyang nga isda kaga ina nagapangita lamang sa hipon kag iban pa nga pwede makaon. Ini aksyon na Rex kasunod sa unang report tinalikdan nga adlaw nga may butanding nga na trap mismo no sa punot sa area sang Barangay Banago. Sa pagpakig-istorya man naton kay Captain kun kay Colonel Benjamin suno sa iya aksyon na Rex ining punot ginapanag-iyahan ni Jesus Benjamin iya mismo nga amay kag ang unang report nga ang ining nga butanding na trap mismo sa punot rason nga insigida nagpadulong diri and ginsalom upod ang pila ka mga miyembro sang Philippine Coast Guard kag iban pang mga aksyon na Rex mga bantay dagat nga nagaupod gid no agud kadtuan ining fish cage nga approximately aksyon na Rex more or less mga 1 kilometer from the shoreline sa vicinity Nakita mismo. nilang butanding? Wale. Wag Wag sila kakita. nga malparahi nagpalagyo? Oo,
kaya unang report action na Rex nakitaan ini sang iya sini nga amay mismo, that is why nga siya mismo ginatawgan Amay ni? Amay mismo ni Johnson Benjamin. Gali. O tatay niya si Jesus Benjamin. Mumanian na tag-iya sang kwan bala sang punot aksyon na Rex. Okay. O insigida aksyon na Rex Rusaya Din gani na-assign si Johnson? sa regional office mismo sang Philippine Coast Guard dito sa Iloilo. Oo. Then after that action na Rex, kay gin mapabalo siya mga aga na. So insigida mga alas 11 gin siguro niya tinalikdan ng adlaw alas 11 sang aga gin siguro nila ang pagsalom. Nagati of course pagdala na diri ang pagpangita man sa posibilidad nga in kaso gid man kung natrap kag napatay at least makitaan man nila, pero sad to say Rusaya nga way gid action Rex nga nakita ang ining butanding. Basi kung di na to nagpalagyo ya. Oo, pamangkot action Rex Kay kunara lang na da naglibot-libot da sa may punot area da kag kung na-trap siya, ti ara lang na da siya galing ti wala man. Ani man ka wala man na isa pa nagligat Basi adlaw. nagagi lang na da sa punot blaling ya, magita di anay sara. Oh, magi ko daan ay sir kay damo di ay hipon no, kay hipon man gali ang ginapangit. Pero the fact na nagpahigad siya, kay ti ang punot ara lang na lapit-lapit sa higad mo, di ba? Oo. Isa pa action na Rex panahon man sa tagilipon bala. Pero wala siya matrap sa pukot da. Ay isa na trap sa punot. Isa na bali sa fish cage, ara sa fish cage allegedly, pero pag salom niya, wala naman na to, nakalakat na. Posible damo to siguro pasaya ng hipon bala action na Rex kay man ginakaon niya mong ginkanggid ni reaksyon na Rex Rusaya na posible hindi mga butanding ni posible halin sa Cebu o kun halin sa Bicol area, especially sa Sorsogon. Sa mga madalom nga mga areas. O kaga ang muning mga lugar bala action na Rex nga ginabahugan ni sila mong tourist area bala. Daw tourist destination, di na feelingan. Daw mutunggin kadtuan tato nagligad no sa area sang Cebu. Uslob. Sa Oslo ka kadto to. Yes, upod na to. Kita mo tong butanding. Kita mo nga Muamos color si mo no. Una ka, ako sini ko gani abaw. Amo ni siguro isa lang ni katukob sa ako. Sini ko pag The fact is wala na dira sa Banago, no? Why na? Basi ko nagpalayo na tublang, nagpahigad lang tublang gawa ang butandingaw. Oo, posible bala ari lang na siya diri man sa Negros Sili pangita man ni sa Edwin Pinidaw, linga basi natukhang sa barangay Banago. Ang kanami lang diri sa action na Rex, mayo ni friendly fish ini, in fact ginausar ni kag amo ni ang nangin tourist destination sa Cebu kag sa Sorsogon. Mangod diri nga kay ginabahugan ini sa mga tao, mga mangingisda, and that is why daw na double action Rex kag way na niya gahalin sa lugar o galing kiti ang tabo kay kung wala na ang tourist destination along sa Cebu kag ujutay na lang posible o kung basi way na ginabahugan, that is why nagpangita ini. Di ba si kung ato para to sa Cebu yang ginasagod nila nga amo siniyang sahi sang mamals, basi diri lain naman na iya? Uy, ko gani, sir, is there any possibility nga kung matiner na diris Negros, mas maging maayo man kay tourist destination, kabahugan na lang abis mga tao, nga mas maayo man yan, that is why panawagan ta sa mga mangingisda, kung kasugid man, may makitaan sila nga mo nakadako, kay actually approximately mga 5 to 7 meters kung nung kadakuon action Rex mong, di magambal kita 5 to 7 meters, di taas na, dako na action Rex, no? Dako na kaglaba na siya. Aba na ni siya, and that is why sinusaya kung may makitaan aton sini nga mga mangingisda, kung may makitaan sila nga mga butanding kaangay siniti pabayaan lang nila kay inayaway man niya gapang halit aksyon na Rex. Ari ang pahayag ni Commander Johnson Benjamin. Earlier, ang ambal sa mga tao, sa mga buso to, early that days, ara siya. But pag-abot naman mga 11, we dive. Wala naman makita. Wala naman sa mag-surface eh. Dako ni nga butanding, ang report dako siya mga around 5 to 7 meters siguro ang estimated length niya.
Ginalagas siya nabing mga krill, hipon na. So that time damo abi hipon sa diri sa aton siguro sa punot siguro damo na guron nga ginasundan niya lang hipon nakasulod siya sa punot da sa may banago. Daw na trap siya. Nagsulod siya di mo sila nagsulod siya sa punot. Yung punot trap tamo fish trap na sa kaluyan man niya oy mag-report niya may napatay o may nakita nga patay nga bubusanding kaluyan na nakagwa sa and then siguro nag-silo sa ibang niya lugar na may pagkaon. Normally, ang whale shark kalabanan ara sa Cebu. Sa Uslog may ara, diri sa Bicol, sa Sorsogon, may ara man na kahit tourist attraction na nilang whale shark mo. Sa diri sa aton, siguro sila managurong mga butanding kahit wala na subong tourist. Kaya ang sa tourist na, for example, diri sa Uslog, ginagaanan na nila pagkaon mo, ang ipon bala. So that's why ang butanding stay na da. Do pet na nila bla. Itong butanding, why nadalagaw. Kaya everyday ginapakaon nila mo. So, do naanta na nila bla. So, anong posibilidad? So, may posibilidad siguro nga mga munasang butanding they came from Slog or the Bicol area na to. Mga solitary fish, mga animals, ginalagas mo lang na nila pagkaon mo. Kung dinda mo pagkaon, dito na to sila. And they're very gentle. Pwede mo na guro mapanawagan na sa aton yung mga fisherman sa fishing community naton sa mga coastal barangays na if ever they see na mga butanding, hindi nila pag-yun, payanan nila. Aksyon na sa kabayan kita manginisang pahayag. Tinaguba to sa puko to, sa fish cage? Why ba naguba ang ilang fish cage aksyon na Rex? Kundi kay dako man ang wala sa ilang fish cage. Oo. Why Dito nagagi? Oo, dito man nag-aagi. Timay lang kay wala man magguba gali, no? Oo, kay gagin bantayan man nila Action Rex. Kung bala may ginsalong pagit nila sa ibang nga lugar. Basi bay napatay nga butanding galing wala. Ay man? Oo, kabalo ko ano nakita nila? Ano? Mga basura. Basura, grabe nga daan. O gani man, muna siling niya, balusar ang pinakamandamo di basura sa Oo. dagat. Muna aksyon na Rex, kagina by the way, ang mga grupo sa kilusang magbubukid ng Pilipinas. Oo, ang KMP? Oo, ang KMP kag NFSW, upod ang pila ka mga mangunguma diri sa gikan sa syudad sang Silay, Talisay, kag Murcia, nagtipon sila sa tubang mismo sang Dar sa may barangay 14 Bala Action Rex. Nawatuyo sang amo nga grupo nga mapalabot mismo kay Tess Mabunay ang paro officer nga maluya bala ang performance ang pila ka mga agrarian reform officers o kun city and municipal agrarian reform officer especially sa Murcia kag Talisay even sa Silay kay way daw makabig bala ginakabig nila Action Rex wala gana mag-atubang sa mga mangunguma ining mga officers nga ini kay ang plano kung tani nila matawang kuton kung saan o ihatag o ipanagtag ining certificate of land ownership nga naparte ni sir na kuntani sa ila kay ang iban last year pa 2019 kag ang iban 2013 ba tub-tub sa karon way pa action na Rex that is why Do, ambot ko nagsige na halin sang nagligad nga tuig nga nagsugod ang pandemya. o ganiman Do na stagnant pa na dagurong tagtagana isang duta nagay kadamo sang mga pending nga nagahulat-hulat sa mga inaksyon sang dar. Break action na Rex mo manangay Dito ginpahayag sa north to, gangla ang mga tao to, wala aksyon ang darya. Oo, amo man na ang panawagan man ni Danny Tabura dati sa may sunod gani sa iya. Dapat kung why naman lang nag-function, sirada na lang natani. Amo man lang ko. Actually, wala ginaman niya, ginabal niya. Mag-amo na lang ni. Oo. Tapos sarada na lang ni, kaya duwayo ka mo gana magatubang sa tao. Ang mga mamumugon tayo, gawlat-ulat sang sus ka dugay nagatamang iban sulod na sang mga pila kamay mga kwarta ho. Oo na. Kagang iban, gina-transaksyon ni para induhin na lang nanay sa aman. Ayo. Muna aksyon na Rex, that is why sunod diri kay Danny Tabura nga sunod sa iya nanong klase mga paro officer ne nga mga mangunguma ni kung way pa ni nagpalapit sa amon hindi pagid niya matagaan kag mataga matatapan hindi nila pagatubangon that is why rekta na kami diri sa opisina mismo kay si paro Tess Mabunay. Ari aksyon na Rex, gusto mo pa portion lang sa pahayag ni Danny Sige. Tabura.
kahit naging gaya nga ginapanawagan ng ining matuod nga reforma sa duta kag hindi dapat nga atupagon sa Department of Agrarian Reform bangod sa sining pandemic ang agrarian reforma nga dito sa kabukiran wala man to dito sa damo nga mga tao pero hindi nila maproseso ang proseso sa duta halimbawa ning nakambal subong ning taga-asinda Bambino tugtog subong niya dinaprobisa lang ibong bisa nga iproseso ang duta pero wala gid nila giproseso tugtog subong 2013 ang notice of copyright. So, dismayado na gid ang mga mangunguma sugong. Amo ni nga. Aksyon na Rex, kabahin gid lamang sa nga pahayag ni Danny Tabura, nga kagina ang pinaka mga mangunguma nagpabutyag sa opisina mismo sa Angdar, sa ila sini pagkadismaya sa Maluya. Ti ano ang balsang darne? Busy man to, may meeting man kuno to si Tes Mabunay. May meeting siya? Oo, bisan kani sila Danny Tabura, wala ginatubang. Sus. Dapat may mga spokesperson na sila dapat na. Amo gid na dapat aksyon na Rex bisan si Iting Tes tao, Mabunay. yung gaulat-ulat mo na sang sabat sang darmo, pero kung magtinamaran ng dar, mas mayo na lang ang pasiradaan na da. Amo man ang bali Dani, mas magamuni kung pigaw inyo performance, ratin na lang na, ano lang kamo, sa Oo. lubon kayo sweldo sa gobyerno sa inyo. Ay, terrible. Okay, report sang patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Ang balita ni Aksyon Alvin Graba ginadulong sa inyo sa kalwan sang Life Extension Super Fiber. No? Ang Life Extension Super Fiber, may connection ini Don't not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya pangalagad. Ang congressman sang Antique, representative sa Antique, and former senator sang pungsod Pilipinas, no? Si Madam Senadora Loren Ligarda sa interview sang DZRH Manila. Abay, nasa ating linya na ngayon ang kinatawan ng Lone District ng Antique. Ayan, Deputy House Speaker at former Senator. Ayan, Senator Loren Legarda. Senator Loren, ma'am, magandang umaga po sa inyo, Senator. Mayad nga aga, kaniyong matanan. Good morning. Lahat na nakikinig sa buong Pilipinas. Deo, Sister Ella sa lahat, Kimalu, sa DZRH, bumabati po tayo, maayong buntag, magkabigat, sa lahat po ng lengguwahe sa Pilipinas. Stay safe po. Yes. Yes, ma'am. World Teachers Day ay October 5. October 5 yung World Teachers Day at nag-celebrate tayo ng buong buwan from September 5 to October 5 ng Teachers Month. Sana araw-araw ng taon, maski walang pasok, hindi ba? Opo. Grabe ang sakripisyo ng ating mga teachers. Ay, totoo yan. At so ano ang maaring suporta na ibigay natin sa ating mga teachers, Senator Loren, ma'am? Nung chairman ako ng Committee on Finance, Deo, ay sinimulan ko ang pagbibigay ng special allowance sa ating mga teachers. I think that was year 2018. Yung naglagay ako ng additional 800 million sa budget ng DepEd para magbigay ng special allowance to public school teachers na mabigay yearly
sa World Teachers Day, which is October 5. Tapos meron din silang allowance na tinatawag na chalk allowance. Yung nakita ko napakaliit. Joke allowance. Oo, di ba? Inakyat ko yung mula 1.5 hanggang naging higit na doble, 3,500. Yan yung ating chalk allowance. Ngayon, ang pinapaglaban ko, magkaroon ng internet allowance ang ating mga teachers. Alam ko may proposal internet yata allowance. na 1.5. Oo, may 1.5 pero Upgrade. that's not enough. Yes. So, I'm fighting for that inclusion of internet allowance for our teachers. At saka syempre, bawat teacher ay dapat may sarili ng desktop or laptop or at the very least, a tablet. Kaya inaalam ko kung sino ba ang wala ni anong man gadget at hindi dapat nag-share ng gadget. So that should be provided sa ating GAA. At tamang-tama ngayon ay ang aming budget deliberation sa House of Representatives. So gusto ko lang pagmalaki ng kaunti ang ginagawa sa akin, sa aking probinsya. Alam nyo, parang na-anticipate ko yung pandemic. So nakapag-provide ako ng mga learning modalities at mga equipment sa 11 DepEd schools sa aming probinsya. Nakatanggap sila ng IT packages, kasama dyan yung 2-in-1 tablet PC, may laptop, may smart TV, may wireless router, meron charging card, inkjet printer, lahat yan, ang dami-dami. Alam mo, tuwan-tuwa sila na parang timing ngayon pandemic ay handang-handang antike. Kasi nung ako'y senator, ay siyempre, nakaligtaan yung probinsyang yan ng ilang dekada nung mga nanunungkulan nun. Ewan ko ba yung mga taong yun, paano nahalal na pinabayaang mahirap. So, nung nalaman ko yung problemang yun, nag-provide ako ng pondo ng 2019. Tamang-tama, nagka-lockdown noong 2020, nag-shift ng mga online learning, handang-handang antike dahil sa mga bulig pala salita namin yun, tulong sa suporta sa aking binigay sa kanila. So, tanong mo kay Dr. Beryong, yung head ng Antique Division, ako, tuwan-tuwa ang mga teachers. At syempre, nagbibigay din ako ng mga tablets sa ating mga estudyante. So, Antique is really prepared for online learning at pati yung mga pagbigay ng Wi-Fi areas sa DICT na papalawak natin hanggang sa mga bundok. At yung ginawa ko, na gusto ko sanang gawin sa lahat ng probinsya, yung convergence ng DOLE, GIP, Government Internship Program na binabayaran ng mga out-of-school youth o mga kabataan na gusto mag-training para maging assistant ng mga principal at teachers. Ang tawag ko rito, yung para-teachers. So ang DepEd namin ay naginhawahan dahil marami silang mga na-train na assistant na mga kabataan na kumita pa ng pera sa panahon ng pandemic. So ito yung DepEd at DOLE convergence program na ginawa ko sa Antique, maliban sa pag-provide ng ating mga equipment na kailangan ng ating mga teachers. So ibig ko lang sabihin, sa panahon ng pandemic, talagang umasenso ang probinsya ko at yan ang gusto kong gawin sa buong bansa kasi kaya eh. Kaya i-introduce ko talaga una yung internet allowance, pangalawa yung konsepto ng convergence ng para-teachers para magkaroon ng trabaho, pagkakakitaan, ang kabataan at magiginhawa pa lighten ang burden ng ating mga teachers. Senator Loren, ma'am, si Pangulong Duterte ay inaprubahan na po yung pilot implementation ng face-to-face classes sa mga low-risk areas. Ano po sa tingin nyo ang kailangang paghandaan ng ating mga teachers at siyempre mga estudyante na magbabalik ng face-to-face classes sa mga low-risk areas? Ako'y sang-ayon sa pagbubukas. Tayo na lang yata ang sa mundo na walang face-to-face classes. Ang mga classroom naman natin, malalawak ang mga bintana, pinto, at maglagay ng electric fan para presko. So, importante ang face-to-face classes. Iba yung interaction talaga ng mga tao. So, ang mga participating schools po ay nararapat ay handa rin sila dito. So, kung meron mga open gym kamukha sa Antique, palagi bawat eskwela ay meron po kaming open air na mga multi-purpose building na tinatawag, yung mga open gym. Hindi naman kailangan sa masisikip na classroom Although mga classroom ngayon ay maluluwag naman lalo na yung mga pati yung luma, yung mga Gabaldon Heritage Building, ang lawak ng mga kapis windows. O pwede rin, pag hindi umuulan, ay magklase so-called under a mango tree.
hindi ba dati pinapagtawanan natin or parang naaawa tayo or parang pinipintasan pag nagka-class Sa ilalim po ng mangga. sabi nila, Opo. kailangan ng classroom. Ngayon, baliktad na eh. Kung you go under a tree, that's a blessing, di ba? So, Tama. yung face-to-face, hindi naman kailangan face-to-face na kasiksikan sa isang maliit na kwartong walang bintana. At wala naman DepEd classroom na walang bintana. Kaya, maganda nga yung commune with nature. Pag hindi maulan, ayan, sa fields kayo, o dyan kayo sa may gulayan, o dyan sa ilalim ng mango tree, so to speak, o sa mga multipurpose. Hindi naman kailangan lahat dalhin yung mga desk. O kami, may mga banig kaming ginagawa ng aming katutubo. Ang ganda-gandang ganyan, di ba? Sako. Learning is about, hindi naman yan yung traditional na kailangan ganun eh. So kung sa classroom man, kailangan din syempre may distancing at may mask. Mag-ingat ka rin. Ayan. Pero iba talaga yung face-to-face learning. Opo, Yes. ayan. At Senator, kinukumusta raw kayo ni Mayor Ray Katakutan, si Ninang Loren, pakikumusta ako. Oy, kamusta sa Tanlac, Mr. Ray? Ayan. Yes. Salamat, aba. Oo, nag-text tayo, nag-Facebook. Opo, nanonood po sa atin. Ayan. Kamusta sa mga taga Central Luzon? Kapas Tarlac. Kapas. Aking na anak, Mayor Ray. See you soon. Yeah. Okay, Senator. Yes. Thank you so much. Thank you, Ma'am. Senator, good morning. Maraming salamat. Magandang umaga po sa inyo. God bless and warmest regards sa lahat ng mga taga-RH at nakikinig sa buong Pilipinas. Mayad nga aga kaninyong tanan. Madamo, na salamat. Maraming salamat po. Senator Loren Legarda. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nabatian si former Senator kag Lone District Congressman Loren Legarda sa interview sang DZRH Manila, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige sa balita ni Aksyon Art Tayhupon, standby Aksyon Art, pwede ba lang maghubi na may dadidad na? Nasa tamang serbisyo. Kantuantang balita ni Aksyon Art Tayhupon Bacolod City Government Center, kita ini may kang tanan sa komprehensibong report balasang DTI angot sa isyu sang kakulangan sang supply sang oxygen. Ginalauman ni Councilor Inoy Novero nga masumiter na sang among departamento sa madasig nga panahon. Sa Burgos daw, sa unalang kay na may gapila ambot kon anong plastada sang mga oxygen diri sa syudad sang Bacolod. Kay kung DTI ang saligan mo, ang syudad ta gahulat man sa DTI, sus Mario ni sigarapon. Magulatanay lang kamo hasta mintra siguro magkalatapos ni. We have Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Art. Subong Aksyon next ay pa-report ang DTI kaya last time na interview na silang supply why man kulo problema. Siling galing ni Councilor Renisito Novero, the last time kung naan natin ina-approve sang SP ang isa ka resolution nga nag-request sa mga departamento nga dapat maghimo sang komprensibo nga pag-monitor kag pag-checker sa insakto gid nga sitwasyon kung supply sang sining
oxygen ang pagambalan kay sila nga may pila na ka-member nga mga pastors nga nagdangop sa taratapan niya ni Councilor Novero nga last time nagka-experience sila nga waay giraxon rex nga available mo nga supply sa oxygen nga gamiton sa ila sining nga pasyente. Di siling rin ni Novero amo ning ilabasihan man parang gilayon na magkapahayo man dito isang bulig ko lanong sa lang nga mahimo sa taga Department of Health. Particular na nga mamonitor man kay base para may ara iya sampila ka mga nagahimo na sang hoarding o kung nagabakal sang sining oxygen kag tapos ginatago for reservation kay kabudlay mara nga karamo isang pasyente nga magakinahanglan pero timayara yung mga tao nga way pa sa ginabatyag sa lawas nila pero nagabakal para sa ila advantage. Tisiling Novero, expect sila na within... Siya wala sa magkadto nga daan sa ginabaligyan sang oxygen kung mangusisa sa magkadto sa malantaw sa sitwasyon? Ati ara man ang office niya pero ang authority ganaksong next ang DTI mo. What I mean nang i-report niya sa konseyo, di lang sa maghulat nga dugulan sa sang information da? Pero dapat may ara gid sang proper nga department ka mag-check. Luwas sa DTI na, luwas sa kunano man ang sahi sang kuwanda dapat ang mga opisyal sang syudad mag-iho na ni. Ate kamati na sa sino mag-iho na siya. Ti lang tawada sa may Burgos, Blawar, lang das Burgos sa ginakuhaan oxygen da. Kainang sangaga daw, 4 kabilog sa lakyan nga nagapila da. Ambot kung may supply na da. Ti panawagan tis Councilor Novero, check to sa may Burgos. Kantuan, hindi kay sali lang na ka kuwan kay ti para direktab lang nga malantaw ni Councilor da. Gani, mag-Councilor check kani, nang napagsalig sa DTI kay kabudlay nga DTI man nga, sus, di gani karapal sang ubra nila. Daway naman sila ubra iba, namamulay monitoring sa presyo. Pag lantaw sa presyo sa merkado kung may isarpya mo na check-yaron na kung ginatuman, ti dala naman lang na tanan kay bisan sumo na pandemic, although na ti diri sa Bacolod, kig Negros, kuhanin sila mo ang naga-report na 2 kiloton sila gyapon ako sa Max. Pero ti may mga naga-duty, gidi, sa monitoring, importante na subong at tempo, kapit pag ginastoryan, party ini mo sa oxygen, na mo niya magka-supply sino kundi kakaginawa. Alangan susugan ka na kagibugahan sa upod mo karon sa ginhawa yaman hindi niya oxygen na maklo mo da kung si Aksyon Alvin magbugasi mo kundi si Grilio karon nga maite mo ya masunod sa imo ka korason. Anyway, ari ang palayago ni Councilor Rinisito Novero. Expect kita nga ma-take sila dayon immediate action kaya delikado na. But ginon mong report sa akon to, may pastor tao nga nag-alboroto na to. Kaya wala sila kung napirmiro sa ang oxygen tank, ang hospital wala man. Sa subong, hindi pagid man alaming proportion ang problema sa oxygen tank. Pero timayo na nga as early as this, ma-abort na no? I-report na sa aton kahapon mismo sa isa kadla ni City Administrator Emang. Hindi mo na ilang nabaton ng mga reports sa EOC, hindi man maayong hindi natin ma-aksyonan tayo, di ba? Asa may sa pag namahin, may ara gali sumong sang ginapropose kag possibly within this week madugalan inaalad na facility ga i-pertenecer iya sa mga nagabusong o kung pregnant women diri sa Bacolod nga nagapositive sa case ng COVID-19. Kay siling diri ni Councilor Novero nga mo ang chairman sa Committee on Quarantine Center, mas maayong at least may isa lagid lang ka lugar nga dira tingob pagadalon ini mga nagabusong para isa ka pagbutang dira sa maneses kung makomodar sa ila kaging kaso ang mga manugbata at least may ara girayon sa pasilidad nga dira sila buligan no, sa mga medical workers nga duty. Kung di nga lugar, ay pa mga specifier kung ay pang palayag, sulo kay Councilor Novero, yari siya sa confirmation. Paano kami tang bukas kami another facility for the pregnant women. Kaya nag-request 2 ka rooms ang salutin na Oo. Ikaw mag-request 2 ka rooms, that means na wala sang wala sang,
pag-uwi na ng aton mga rooms for positive na pregnant women. So, kinanglanan natin dugang facility ko yan. So, ang purpose exclusively for pregnant women? Yes, yes. Sa anong plano na, sir, nga babuksan na? Depende na sa mga doctors kung ano ang pagtanaw nila nga need. Ang balita natin gikan sa Bacolod City Hall, ginuilog ginagalaw sa inyo sa superfire nga nagabulig para sa claim. Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon R. Tayhupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Kay balubala kamong sa record naton diri from September 1 to 21 mga kaaksyon sa tung Martes niya. Way panilabot kahapon. 86 ang patay diri sa Bacolod bangod sang COVID-19. 73 diri ang unvaccinated. Ang wala mabakunahan, 73 sa 86 nga nagkalamatay. Pito lang ang nabakunahan sa nagkalamatay. Mga kakson ba, subo-subo manigawang information ini ho. Dapat gid sa mga kakson ta dira, na pangduha-duha pa, magpabaksina, no? Para siguradong sigurado, hindi man sila nga safe kita, pero may protection lang ang lawas naton mga kakson. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon ta, Santon Plus Herbal Soap, anay pampakinis, pampaputi sa ngaton nga kutis porcelana, no? Pangkakas punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya, maito, magarhom, kag ang may baho nga ilok dira pahumuton niya gid sini, no? Santon Plus Herbal Soap, mga kakson, para gid sa inyo wala ka nang hahanapin pa. Santon Plus Herbal Soap, yara lang sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore man sa inyo sining nga lugar. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuantang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo Provincial, no? Sa idotanay mapa-probinsya kita kay ibaw ang probinsya sa pagka-damo man. Daw hindi mo man ayo, dugayuhom ka lang. Basta importante lang after sila City Mayor Mark Goles nag-positive man, and Talisay City Mayor Lizares nag-positive man, si Kabangkalan Mayor Zaiko positive man, tatlo, no? Tatlo ka mga alkalde. Ayo, pero mayo naman ang kondisyon nila. Sa ibandra, sa probinsya daw kadamo, gidaw galutak lang ang positive kada adlaw, no? Di karon ang COVID-19 sa DSB daw nagsaka man. Ting mga nagamotor siguro kung weekends hagan-hagan lang, no? Liog lang hagan-hagan, mapa DSB kita. Palipason talang pila ka semana niyo. Sigurado naman siguro. Kagang ospital sa San Carlos daw puno na. Ay, perte. Daw nagdamo man ang kaso dito. Yaring kaunan sa report ni Aksyon na Brian Moden sa Kapitolyo. Aksyon, Brian? Aksyon Rex, opisyar nga ang banwasang Don Salvador Benedicto, medyo malayo-layo lugar kag balakaman ang mga pamalay, pero din ka kibot diri ni Don Salvador Mayor Marcelin de la Cruz ang hinali nga pagsaka sang ila sinididtong kwan numero ni COVID-19. Sunod diri kay de la Cruz subong may ara na sang 90 tanan kabilugan nga kaso ang nasabit nga banwa kag 30 subong ang aktibo kag may 4 na nga napatay. Action Rex gani patuman gilayon umpisa subong nga adlaw ang pag lockdown kag wala sang tsinda
sa poblasyon sang Don Salvador Benedicto kay subong Webes amo gining tsinda kag tililipon sang pumuloyo gikan sa mga kabaranggayan wala anay lakip man diri nga wala sang tsinda ang pitugid ka mga kabaranggayan sa sulod sang 7 ka adlaw pero nagadepende gihapon ini sa sitwasyon sa pagsaka sang numero ni COVID-19. Sa gihapon ang alkalde sang Don Salvador Benedicto pangabay gid nga sundon gid ang minimum nga health protocol standards matapos action break sa sining nga numero kay isa diri ang nagpositibo una sa nagligad nga adlaw amo ang isa ka babaye nga nagabusong kag nagbata dira sa ila sining municipal health unit kag nagpanglaton gid ini siya sang 8 ka persona kag duha diri sa 8 amo ang mga duha ka midwife nga nagpabata sa iya action Rex and magluwas sini may ara pa sa pila ka iban pa nga nagpositive man nga na quarantine sa tasatagsa nila ka mga puloy-an. Nagpangabay gilayon ang alkalde sa mga lokal naton nga mga turista nga kung magpadulong sa Don Salvador Benedicto way ginman sila ginadumilian magpatigayon lang sang protocol gihapon nga husto hindi lang anay gid magtirilipon sang madamo gid katama kag pangabay naman diri ang kapulisan nga magtiyog kag maglibot sa ila sini mobile patrol magpangsaway sining nasambit nga mga grupo action Rex. Amo man ang mga kunang monitor dira ang mga tag-iya kag management sa mga hotels, sa mga resorts, kalan-an, kapihan nga kung tani magsunod gid kung ano ang guideline sining nasambit nga protocol kay kung ila ginalantaw niya diri sa lugar sang Salvador Benedicto ining 30 nga aktibo tuman ini ka damo kon ibase sa populasyon sa nasambit nga lugar action Rex. Una sa tanan hindi mayo Brian. Hindi mayo action Brian kay kung pila na sa nabigan ng mga biyernes ng 71 ang total cases na sa Don Salvador. Ang active naton ng mga issue may bilang subong. Currently, we have 90 total cases, 30 active cases, and we have already 4 deaths. So, compromised pa ang aton rural health unit. Kaya tungod nga mga kadamo sinini nagpata nga nagpositive. So, kadamo sang sa sinina si case number 17 na to, naman siyang sa kapatay na nagpositive. Ang gidlat na niya sininga ng imposit ang iyang close contact 25. Sa 25, 8 gid ang nalatan. Kada upod na diri ang duwa ka health workers naton, duwa ka midwife na nagpapata sa iya. Kang subong nakalalat naman ang mga pada sinilita. Action na sa munang palayag kag pagtatag ni Don Salvador Mayor Marcelin de la Cruz. Saka ito sa syudad sang San Carlos sa siring mga tinion suno kay Mayor Renato Gustilo ginapahingagaw pa obra ang isa ka wing sang San Carlos City Hospital agud mabutangan sang 20 tanan ka mga kama ini dugang matapos nga ang hospital didto puno naman sa COVID-19 cases action Rex kag ang mga may ara bisang pasyente nga nag-abot hindi sila galayon masunod dito sa nasambit nga lugar sa isolation area ginapa-standby lang sila anay nga na-isolate man dira mismo sa porsyon lang sa hospital kag waiting sila nga makasulod sa masunod naman nga mga inuras o kon inadlaw nagadugang ka sang kama kinanglan mo man dugang sang personnel sang hospital so ginapalibugan niya man po karon kung di siya mangita sa mga nurses man nga makabulig dito pero idiyahan niya inisuno sa iya. Ang aktibo nga kaso karon sa San Carlos masubra isa ka gatos 202 action Rex kagatong report niya may 35 nga dunga nagpositive wala ato sang confirmation action Rex so kay Gustilo wala ina sang kamatagan kay nagligad nga adlaw pinakadamo nila nga positive tulo
kag ang kahapon amo ning duha nga nagdugang aksyon reksa. COVID-19. Murag dugay-dugay na po wala ka update na apoy masulod. Well, of course, sa po lang, medyo nagyayon gitawag na ito mga active na symptomatic mga tao. Yan, Mayor. Ang capacity sa hospital na puno na takaroon sa isolation ward na ito, which is the station 5. Pagsuri-suri na mo, amo na gamit po ng isulayan o extend. I-extend na ito ang tikas knowing to anticipate sa mga kaning pag-sure sa ato ang COVID. Ang palayag ni Gustilo Angot sini naibalaan ang City San Carlos Hospital amo man mga pasyente gikan sa Don Salvador nga iban gikan sa Tubuso kag gikan sa Calatrava dira ana gidan action medyo lapit iri siya ikumpara sa iban man nga mga kasudaran nga may arastang hospital. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Brian Morgan report una sa balita sa Colod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Kapitolyo. Iban sini pakarunan talang ini mga kaaksyon. No? Standby anay Aksyon Eric Magbanwa, Aksyon Alvin Graba, kag Aksyon Roger Gotib. No? Kay makuantanay, ma-relax kita. Life extension na vitamin D3. Mga kaaksyon. No? Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon na komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilodiri sa Bacolod,
kag amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain nga mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinigyan naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ito my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang Alfredo Sapa, siling ni Alfredo Sapa, agreed ko sa imo Action Rex. On oxygen supply, dapat ang local officials hindi na magulat pa sa DTI gani man. Now, dapat si Attorney Novero has no data as basis to say that the proportion is not yet alarming. Gani man. Dapat guwa na sila. Hindi na nila pagulaton pa. DTI. Magkadtugi lang to sa area to kag mamangkutanon para may i-report ka man sa pumuluyo kung anong status. Kung may oxygen pa o kung why na. Pwede pagka-purchase ang kalabanan na mo lang natani para sa taga-syudad sa Bacolod ho. Hindi kayo mahulat-hulat pa na do pakitang tao lang na iya. Almira Lim Malasarte, salamat gid, no? Barrio Garay, araman pamilya kauntaw kag dra sa Prok Wawa Banwa sang Morsya. Do na tamya naman ni gina Barrio Garay. Oh. Jerry Acero Jr., salamat gid, no? Okay. Kay Alex Montisa damo gid minsahe mo Alex Montisa do hindi ka yawan isa lang nagaminsahe balatoy kadamo gid do imo lang ni tanan minsahe dio. Jocelyn, thank you gid, no? Madam Elizabeth Malaka Gamala, salamat man, no? Star Mayo, salamat gid Star Mayo. Biyad Jonathan, ay paniguro ka bugtaw si Biyad Jonathan. Jocelyn sa kay Veronica Santillan Manukan, no? Mr. Milili Oligo, salamat gid, no? Inday Plaza, si Rafael Diaz Jr., no? Thank you gid. Rochelle Folincio Susana sa Barangay Pandanon DSB, salamat gid, no? Rara Kabahog, salamat gid. Shout out lang kay Jason Diasis, idol. Idol. Sige, thank you, gid. Rara Kabahog, ga-monitor sa Manapla, no? Thank you, gid. Rhea May Ladjo, salamat, gid. Idilaos, thank you, man. Renz Ibanghilesta, salamat, gid. Kag pamilya Ibanghilesta, sa Barangay Santol, Binalbagan. Gerald Hermino, salamat, gid. Thank you, gid. Ga-monitor sa Villasol, Bayawan City, Negros Oriental, no? Gerald Hermino. Tomas Bronyola, Gian Resicio, salamat gid. Jerel Gadudo, thank you gid, no? Kag Wancho Albior, salamat gid, no?
Margie Milianes Labios, salamat gid. Thank you gid Margie Milianes Labios, no? Okay. Sige. Ayos. Okay, mangita tadi iba no. Pelton Lipura sa Purok Sabis, Barangay Villamonte, no? Pelton Lipora sa Purok Sabis, Barangay Villamonte. Ayos. Ginautos-utos ko lang na anong ginautos-utos mo lang daw tanan tamyawon mo Alex Montesa. Isa lang nakapag-message kaya tagi man ang iban daw. Star Mayo, hi. Hello man. Star Mayo. Sige. Daligid lang mga kaaksyon na standby. Manong balik kita sa diligid lamang madugay. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod ng mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo pagkolon kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kalintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan
Bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros sanon inyong pamatian.
aksyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub sumong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saysay anong nagkaintangan. Responsable at pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakmanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Pacho. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa atong sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time launa 7 ang aton oras kadtuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba. Mapanok po kita no away sa maglibin partner ho nga miyembro sang LGBT maglibin partner pro miyembro sang LGBT nano ini nagresulta sa paghikog sang isa. Hibaloon tabing report ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo. Sa detalye sining balita, Aksyon Alvin. Nagduda si Calatrava Chief of Police kasi Police Major Robert Injape sa gin-aligar suicide incident nga natabo kahapon sa Sitio Villa sa Barangay Pinukutan sa Banwasang Calatrava. Naga-involve rin ni Action Rex sa isa ka 28 anyos nga lalaki. Actually, iningla 28 years old. Gin-aligar member sang LGBT bala Action Rex. In short, binabahi. Sa pagpangusisa ni Police Major Injapi Action Rex sa lugar LGBT man ang libin partner na eh? Hindi. Actually, kung hindi man libin partner yung hindi man LGBT libin partner, actually, pagkaduha yan eh. Ang iyang libin partner, Action Rex. Ini base sa pahayag ni Major Hindi ko maglibin silang LGBT? Hindi. Hindi gali yan? Hindi. Oo. Nanuling headlines ko na yung nagsuli niya. Nagsuli. Do pamatyagan ko doon nakaagi COVID guro ni.
Nakaagi COVID ko Aksyon Rex, no? But anyway, Nakibot man ko sa lines ko din nga away sa mag-live-in partner nga miyembro sa LGBT. Gali kay ang isa daw similang, no? Pero miyembro sa sang LGBT, ang Robana. Ti sino nagikog dre? 28 years old, Aksyon Rex. Ang ano? Ang 28 years old nga binabahi. In short, agi Okay. Oo. Actually, suno kay Major Injape, antes ni natabong insidente actually, nag-away ni ang 28 years old nga LGBT kag ang iya live-in partner. Now, nakita man Aksyon Rex, in fact, sang naibaluan nga nag-away ini, nagpanugid man sa Iloy ang ining live-in partner, rason nga nagpadulong ini sa lugar mismo sa insidente, pero pag kadto niya sa balay sining 28 years old Aksyon Rex, gakabit na sa balayan ang ining biktima, paagi man sa pagkahigot sa kalat. Pero isa diri Aksyon Rex nga ginadudahan sa mga kapulisan bangod suno sa aligasyon ining 28 years old may pilas kamot, magluwas diri may dugo man ang iya sini nga bayo, kag ang iya sini nga short, ang malain pagid kay may struggle on the part sa lawas mismo sa sini nga biktima. That is why sa pangduha-duha sa mga kapulisan, posible ba si bala nga ginhungod nga ginhungod ini nga maghikog bala ako nagin sa pagpangduha-duha basin bala nga ginpilit ini, or maybe kung ano nga bagay, basta isa ka bagay may struggle sa lawas ang biktima. Now ang biktima Aksyon Rex giningagaw pa actually para madeklarar lang ni, gindala pa niya sa Calatrava Health Office apang gindeklarar ini nga dead on arrival. Ari ang pahayag ni Major Robert Injape. Na-discover yan, allegedly nag-suicide din yung victim. Ang tanan nga blood stain, available nga bio of short nga may dugo, aton to i-subject for laboratory examination. Then, regarding sa motive, ongoing pa validation naton kay accordingly, before natabo ang insidente, nag-away ni ang iyang live-in partner. Actually, magparinta, nalagin sila nga duwa mo. Ang iyang live-in partner? Yes, sir. Doon sa kankasya na sila. Prior sa incident, nag-away na sila. Then, according sa live-in partner, nanugi di siya kay mamaya o sa tita ito nga ginbuno sa isang victim, hindi nandalong. Sunod yung oras, nagkadto ang nanay sa live-in partner sa balay sa iya bata. Then, ito yung nasakpan nga nakabitay niya ang victim. Ongoing atong investigation because may struggle sa sulod. So, tama niya pagtanaw, hindi siya purely suicide. Is there any possibility nga dinbitay siya? Posible gina siya, no? Posible gina. Ama na nga nga ginatanaw kay sa first pa lang nga pagtanaw sa investigador ta, maduda na gaya na atong investigador, maduda ng police, but ang ilayang claim nga nag-suicide. May pilas man sa lawas ang victim, sir? May mga pilas-pilas sa iyang kamot, alam mo nang nakita. So Rex, kabahan kita manginisag pahayag ni Major Injape. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Alvin Graba, balita gikan sa Nukpo, no? Kay Jan Acosta, salamat gid sir, no? Kag kay Rina Biset Makiling sa Sitio Hunob dining Sitio Hunob man. Ano nga sakop ning lugar ning Sitio Hunob ni Rina Biset Makiling. Naglandslide ko no, ti magalong lang pamilya Makiling. Sa among hitabo dra, no? Siya din yung Sitio Hunob ni check ta ni karon dugay-dugay na basi maka message si Rena Bisit Makiling, no? Sige, salamat gid. Kadtuan tanay balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO kaso nga double murder. Ginapreparar na sang Police Station 7 nga ipasaka batok sa persona nga nagpatay sa maglulo sa Barangay Vista Alegre. Suspect nagsungka kahapon sa kapulisan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Oh yes, happy birthday, advance action Rex Cantong. Sabado na. Sabado na. Sabado na. Madayon na. ng gyapon. Basta Sabado lang. Madayon ginagyapon ng Sabado ang birthday ni Rex Cantong. Bay pa ang Semana Santa, mapasaan ako sang cross sa Sabado. Sino mo pasaan sang crossman? Ako Ngaw? Di, maprograma ka. Ikaw lang anay Amo gani na. Nga, way pa Semana Santa, nagpasaan ako cross. Kay birthday mo. So, mapaway ki si Rex Cantong sa kadlaw sa birthday yan. Okay, my first, my second, kag third batch nga preparasyon, no? Di lang kuya sa second batch, no? Nga preparasyon. Kay gabi iti may duty kita, no? No, mahirit mo ang ibo ka. Oh, hingagaw, ha? Hingagaw na. Hingagaw Sige lang. Parinuno, hingagaw. Away na silang pabatsyag. Bailang da sila. Basig na hingagaw na pakalibong ka mo, sila. no? Kaya dali na lang, no? Dali na lang ang oras ta. Dali na lang. 15 minutos, no? Dasig lang sa oras santa yan, no? Di alahon ta niya. Kay chimpo mo ta daw lang alang nagit, no? Oo, si paring Joseph Chowa lang. May wala nga pagpamati na siya. Ara na siya always. Always na siya? Yes, Aksyon Rex, no? Pare Manuel Coda. Mayong hapon lang da, no? Sige. Okay. Ayos. Larga. Thank you. Thank you, Gid. Thank you, Gid Aksyon Rex, no? Konsidera karon sang station number 7 nga close case na ining kaso nga pagpatay sang 73 anyos nga lolo nga si Aurelio Rol kag ining pagkapatay sang 9 anyos niyang serbi apo matapos kati kahapon sang hapon nag-surrender ang ining suspect nga si Kent Agsam nga kaingot mo lang actually mismo sang sining ginpatay niya nga maglulo Aksyon Rex. Ang pag-surrender gin patigayon ni sa iya siling pamilya kag knowledge din ang kapitan sa Barangay Vista Alegre nga si Barangay Captain Jose Maria Leandro Norberto Didion sa Barangay Vista Alegre mogit ang nag-assess nga madala ini ang suspect sa kapolisa sa station number 7 kag i-endorse personally kay Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sa station number 7. Di ang iya siling investigasyon diri nagapakita nga plain and simple kung padalman mo dito kahapaw mo lang rason nga ang motibo silitanan amo ang ginhalinan ang toter gid lamang nga nabilin sa balay sang sining biktima nga ang toter ginapanigiyahan sang suspect nga si Kent Agsam. Bangagid to siya. Tila pan gid kung si Major kaya mo lang tong kuluaon niya. Si Captain Bonilla pa niya ba pas kasi guro nga saboy guro ang ikot mo nga daw ay kagidyan nakapanumdum sa ginimo mo ang krimen nga pagbuno ni sa maglulo Aksyon Rex. Para kuno nga hindi siya masuspitsuhan nga kawatan kaya nakabugtaw una ining tigulang binuno iya sa ulo kag sang nakabugtaw man ining bata kung mo kilala mo siyang bata ginbuno iya man ikaduha ang ining apo sang 73 anyos nga si Lolo Aurelio Rol Aksyon Rex. Ginkuhaan ni siya sang ginatawag nga pagkuha sang statement sa abogado niya kag ang kaso nga ipasaka sa station number 7 double murder considering kati duhagid ang iya diri nga ginpamuno Aksyon Rex sa sining ang kaso. Ang kaluoy diyang bata pagid diya. Oo, kaya ang bata siguro depende ni Aksyon Rex karon kung i-cremate niya kung direkta na lang sa kay lubong. Positive to? Positive. According sa hospital sa Corazon Oxid, positive ko no. Ang bata nito basi kung i-cremate o kung ilubong na ni direkta nila. Kapag kaya tigulang nga luloy Aksyon Rex in-cremate actually mo. According sa kay Police Captain Elmer Bonilla, no? Pero on the other hand sa kaso wala ni problema kay nakasurface niya ang suspechado kagin ako yaman Aksyon Rex ang paghimo sang krimen. Yari si Bulig sa interview sa Aksyon Radio.
Bali nga itong ganun city director, nagkapaluap sa mga kaso kahit manduan na sa nga itong general director nga dapat yung kaso masulbar na kahit involved din isang pagpatay sa minor de edad. So, sa last 4, ang pamilya nag-contact din sa atin. So, ang atong mga operatiba nag-kanto dito sa area kung sabihin after sine, nag-surrender niya sa ating station. So, as protocol, gindala natin dito sa DOJ, no? Kaging basahan silang yung constitutional right ng ating duty fiscal. So, ginako niya ng tanan-tanan sila niya yung niya actionary. Subong ginahimo na niyang extrajudicial confession kagay itapat natin para ma-file natin ng kaso. Anong kaso kay pasaka yun sa iya, sir? At mo na siya actionary yung murder ni Guas Bigli pataka natin sa iya. Double murder? Aksyon si Police Captain Elmer Bonilli ang hepe sang Police Station number 7. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Magpapalagay report sa Bacolod. Aksyon, Roger. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga kaaksyon ta dira, base ko problema, kamublas ang ginabatsyag ninyo sa lawas, diabetes. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene. Roger Gotib, mapa North kita, no? Ini may kang tanan sa mga kapulisan bla sa syudad sang Cadiz, fully vaccinated na. Mga 85 ka mga uniform kag non-uniform personnel, no? Sang Cadiz City PNP. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Aksyon Rex sa siling nga mga tiyo nagapanayon pa ang second dose sa pila ka mga katapo sa nga kapulisan sa mga uniform kag non-uniform personnel sa siyudad sang Cadiz. Pero sa pahayag naman ni Police Lieutenant Lister Oliveros ang Deputy Chief of Police for operation nga almost ang mga kwerpo sa kapulisan o membro sa kapulisan sa siyudad sang Cadiz nga mga 85 taranda. So matotal sa mga uniform kag non-uniform personnel ang almost vaccinated na. Pero sa iya may ara na lamang nga duha ka mga non-uniform personnel nga wala pa ma-vaccine bangod man kay ini ang nagabusong pero may ara naman nga ginhatag nga certificate sa ila ang doktor. Sa pagpahayag ni Police Lieutenant Lister Oliveros, may katalan sa aton interview sa vaccination. Na lang ang nabilin, pero may mga medical certificate man ang isa. Kaya ang isa, ang amon ni Nyupi, daw 8 months pregnant na siya. Tapos ang isa, daw may medical certificate na siya, nga daw nag-inject siya sang steroid. May medical condition siya. Okay. So almost 100% or mostly sir na fully vaccinated na. Actually sir, ang duha na nga nabilin, willing man na sila nga magpa-vaccine. So medication man sila subong. Ang isa kung nakabata after willing it sila na magpa-vaccine. Kahapon man Action Rex ang Bureau of Jail Management and Epidemiology na patigayan man sila second dose
ang 157 tanan ka mga inmates kag halos tanan ini ang nakompleto naman. Pero sa kay Police Lieutenant Lister Oliveros nga nagapasalamat man sila nga sa ila sila nga pag-responder nga hindi ganit sila makaibalo kung sino ila makasalamuha kung may mga komosyon at least protektado na sila sa ila sila nga kalawasan bangod kay ini sila ang kompleto na sa bakuna. Aksyon rin sa aton sila nga mga ka-aksyon nga may mga diabetic wala pero mga coffee lovers sila. Ari na galing kafe ho nga para gid sa inyo ang Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix ang gigamitan sa brown sugar mas manubo. Sini ang iyang glycemic index kag hindi ini makapasaka sang aton sini nga blood sugar. Gani umpisahan mo ang marami nimo nga kagahon pagi sa pag-inom sang Life Extension Coffee Mix. Diri sigurado ma-inspired ang adlaw mo gani mag Life Extension Coffee Mix na. May kape ka na, may Life Extension Vitamin D3 ka pa. Amo ini ang aton kini nga imnon kada adlaw. Ano pa ginahulat nyo? Magbakal na sang Life Extension Coffee Mix sa mga butika sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental kag Bacolod. Kag available man ang Life Extension Coffee Mix sa GS7 Building, Lacson Street, Ciudad sang Bacolod. Life Extension Coffee Mix. Direkta diri sa ako ng tangan sa may Ciudad San Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon. Edi sa aksyon, Roger Guti report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Roger Goti, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Kay Diding Aluhamento, may lang pagpamatid sa Antipolo, Pontevedra, and kay Teresa Ferreira, no? Kay GR Gawad, salamat gid Rona Regida Chavara naman siya, kag Rodora Syoko, si Rochelle Folinso Susana, gayuhom lang, no? Sige, thank you gid, salamat gid. Daligid lang kay matagda na pila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum. Yung banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may layakang palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Don't just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight,
7 kandila hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala na ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Nasa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:35 ang aton oras, 1:36 na mga kaaksyon, no? Isa lang ka pitik ba? Isa na daw kagutlo ba? O sige, kailangan lang na to sa tiyempo. Kita-kits na lang tabuas, may 93 dias na lang nga nabilin before pa man mag-Christmas Day, kag 100 mga kaaksyon kaadlaw, no? 100 days before pa man magtapos ang 2021 kag magasulod ang year 2022. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sini nga pagpakigupod. Balikay kita buwasa sa amuman gihapon nga takna kag waragwagan. Mga kaaksyon, standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dili lamang manugay upod na kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kahanginan Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sa Aksyon. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,